nanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7 na. Maying gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYAZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Oh, mayad na gabi, action break kay sa aton mga listeners. Hariyatag naton lakat sa aton nga chimpo sini nga gabi. Lunes kita karon, Mayo 17, tuig 2021. Para sa kasayuran sang tanan ang tig-ululan, malayo pa. Layo pa. Malayo pa. Transition pa lang subong. Ang balantayan ni naton kung mag-agaw-ago ang mabugnaw nga humidity kag atmospheric pressure naton, tunaan ini sa mga buhawi nga ginatawag naton land spout o kon water spout, no? Okay. So, paabuto naton kung hindi first half sang June, mga second half sang June, amo na pagtakos ang pag-asa sa 5 ka lugar nga geographically distributed ang aton nga ring gauges. Antes sila mag-declare officially sang rainy season o kon onset sang ginatawag nga southwest monsoon o kon habagat, no? Amo na klaron takay nagapakot-pakot sila eh. Amo ni tig-ululan ako no security malayo pa na ya, oh. So ang aton nga headline o kon synopsis sa aton nga weather update, easterly sa gihapon, mabaa nga hangin halin sa baybayon sa Pasipiko, no? Nag-aapekto sa kabugusan ng Pilipinas, tanan-tanan halos. While diri sa aton sa Western Visayas, pati na ang probinsya sang Negros Occidental, kag siyudad sang Bacolod,
maayo ang tiyempo, pero may pag-guom-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. So, swerte kag ina, 34 hasta sa 36 Aha. degrees Celsius, gabaga nga akon nga bagol, no? Gani man, no? Halin sa 92.3 hasta sa 96.8 degrees Fahrenheit. Ang heat index do aran nagadlagan sa 56 hasta sa 68, no? May dala lang ini siya na ligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanagob nga halin sa gihapon sa easterlies. Okay. Ang kondisyon diri sa aton nga may mahinay hasta sa may kasarangan kita nga pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa nasidlangan aton mabatyagan sa kabugusan sang Isla San Negros kag ang kondisyon sang aton kadagatan mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludakya sang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros. Ang aton nga hunas sining gabi alas 9:12 0.0 metro. Ang taob karon magabalos alas 3:33 sa kagahon 0.7 metro. Ang kadalumon kag alas 5:59 sining hapon nagtunod si aring adlaw magapakita naman siya alas 5:22 buwas sa aga. Ari kita sa 27 hasta sa 33 degrees Celsius. Aha. Okay. Ang aton nga si Bulkan Kanlaon may duha ka volcanic quake nga tayog sa iya nga Firifiri o kon sa iya palibot, no, sa sulod sang 24 oras nga obserbasyon. Ang asopre o kon sulfur dioxide na bugaya ini sa takos nga 540 toneladas sining kagapon lang Mayo 16, no, tuig 2020-21. So ang GPS sa mo na gyapon ground deformation data ginatakos na si gyapon ang aton electronic tilt meter. Aha. Dira sa Cubay, La Carlota nga ang gamay nga pagbag sa nanubuan kay sa tunga-tunga sa bagay. Amo ni mga parameters nga nagahatag indikasyon nga may hydrothermal tectonic kag nagaproseso ang magma dito sa daluman o kun sa sulok-sulok gid sang tiyan ni Bulkan Kanlaon. Aha. So amo ning DOSTP Bolsaton in collaboration sa aton nga Negros Occidental Command Center liwat nagapaabiso sa aton stakeholders sa general public. Si Bulkan Kanlaon nara gyapon sa alert level 1. Kag ang 4 km permanent danger zone strictly enforced sa gihapon. Si Linog. Ari sang may daw 4 na di action bray, no? Permiero daw Santa Catalina 2.1 metros unfelt, 21 kilometros sa padalom ang iyang deep of focus. Natabo ini siya alas 8:22 kagapon sang aga. Okay. So pasaka kita ari sinundan sang Siaton, Negros Oriental sa gihapon. 2.3 ang magnitude, unfelt ini siya 32 kilometros ang deep of focus. Natabo ini siya alas 9:43 kagabi. Dason sinundan naman ni siya alas 11:04 sang gabi. 1.7 metro ang magnitude, unfelt sa gihapon ari sa Tayasan, Negros Oriental. 30 kilometros ang deep of focus, no. Dason ari pagid sa Sipalay 1.8 ang magnitude ari sa Sipalay City alas 2:41 kag inas ang kagahon. Okay, pila na to? 4? Damo ba? Negros Oriental, Tayasan 1.8 ang magnitude, 34 kilometers ang deep of focus alas 4:31 kag inas ang kagahon. Unfelt sa gihapon amo na 5 kapag tayog pero unfelt, no. Unfelt sa gihapon. Ang alandaman nga pagtayog ari ginatawag naton nga latest segment bala. Halin to sa babaw gid Nueva Ecija manglubaybay na di siya sa Central Luzon, Tarlac, Pangasinan, panaog di sa Southern
Tagalog, Aha. panaog sa Kabikulan, kag panaog na di siya sa Leyte. Amo na ginatawag nga Leyte segment. Kag dira sa Agusan, Surigao, hasta sa Davao Oriental, panaog sa Davao Gulf. Amo nang ginatawag ta nga Leyte segment, amo nang balantayan ta. Aha. Pero diri sa aton, Central Negros Fault kag ang West Panay Fault amo na nang bantayan ta, kay kung magtayog to sila sa West Panay Fault, sigurado may epekto tadi, may aftershocks, while diri ang magtayog sa aton sa Central Negros Fault, apektado man dito sa Panay, no. So amo ni aton lakat sang aton tiempo angot sa kay bulkan kanlaon kag earthquake information sa aton monitoring alert and warning system. Aha. Action by. Ang balantayan tang mainit lang kung kulo kalbo. Mainit mainit Kung kulo kalbo tani gadulot gini mo. Kay gapamati lang ko kung kay isa ka sa kapihan mga haom-haom bla. Gusto ta na i-corrigir sa aton mga listeners nga hindi da magpati. Hindi da magpati. Kabalo ka naman nga damo iya radyo puwak iya. Oo. Sige. Sir Gans, diri sila ipapati sa Action Radio. Ya kay are kadi. Nan, amo ni ako niya. Do okay. Gani nga. Oo. Bisan sa tanang istasyon ang ginapaabiso naton sila mo. Amo ni ang aton sundon kay ti Pag-asa malingta do extension arms ang Pag-asa. Amo ni ang otoridad sa klima kag sa aton nga tiyempo ang Pag-asa. No. Subong man ang Feebolks. Do okay man lang na perding aton pambato sa Pilipinas ba? Si Rabia Mateo bla? Si Rabia, oo. Ang imo bla nga inablos daw na alang-alang. Inang action by inang nakabati ko na daw sang San-O pa na. Pero daw ay ko bla tiyempo kag hindi man gid ko palalantaw. Ang ginalantaw kuya ang waswasanay di sang Palestino kag Israel. Ay, oo, ganun. Grabe ito. Dili ko yaga focus, mga world attention ko, mga kuan, mga CM. Kag-ina ko no sang aga, gahi panghihimos ko ako niya. Panghimos. Abi ko naglantaw kaya sang Sabado lang. Ang Sabado kay swimsuit competition to ya. Why ko. Sige. Sir Gan, kumusta? Thank you, Gen. May gabi sa imo da. Sige, action by may gabi. Yes, sir. May siya labot niya sa ano man nga mga Miss Universe da. Siya, lakat sa panahon yung akon action bright. Sige, last City Jazz sa mga utod naton, mga kaksyon. Grabing init, gali kay in-action hands. 34 iyang kainiton. Iya ti mga muna ya, ga dulot na niya sa aton sa nga ulo ya. Sa maghilanat, kagani 38, grabe na ng init. Ti mag 34 siya. Okay, kuha na. Pulo pero sana na nga init, mga kaksyon. Sa mga utod tanga nagapuyo sigad sang baybay sa dalam sang Taytay kilid sang kasabaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan.
Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:13 na sa aton nga pagpangalagad subong adlaw Lunes, Mayo 17 na kita 2021. Bukas na aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph sa web naton, plus ang aton sa YouTube, Twitter account mga Kaksyon. Pwede man text sa inyo sa opinion, ang inyo sa message dira sa 0963-757-0874 o gayban pa dira. Please lang ha. 2 to 3 liners lang, please lang. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, tubtublas nuwabing tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba na nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sa gihapon padayon pa ang investigation nga ginahimo sang Negros Occidental Police Provincial Office kag separado ini nga pag-imbestigar sa National Commission Police Commission mga Kaksyon o Napolcom, ano? Ini matapos nga naabtan ni Attorney Joseph Siles mga Kaksyon atong mga pulis nga tulog sa banwasang Isabela kung banwasang Ibimagaluna rather tinalikdan nga Biyernes sang gabi. Ang apat tulog ang duha allegedly ato sa ila sini nga puloy-an nga on duty during that time sa pagbisita ni Attorney Celes mga Kaksyon sa nasambit nga police station. Aksyon Firing Line. Pero sanok po, do ka-isolate malang ko na niya. Ay, gali. Di man ko na maka-influence sa iban nga mga police stations man, pero pamangkot, masi subong lang ito na dakpan. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita maka-aksyon sa syudad sang Himamaylan, may isa kalalaki iya nga nasapwan patay pilason. Aksyon Firing Line. Sa Pontevedra, Mariho Apelyedo nag-inom-inom, nag-rambulanay, ginlabo, patay. Aksyon Firing Line. Arte nga balita mga Kaksyon, mga kahapon nga adlaw samtang sa Kapitolyo Provincial, mga Capitol employees makaksyon nagpositibo sa COVID-19, 43 na. Ay kadamo na no. Mass vaccination pati gayunon sa Huwebes nga adlaw. Aksyon Firing Line. Damo no. Ang nagpositibo sa sa COVID-19 sa Kapitolyo Provincial. Ang iban nga balita makaksyon diri sa Bacolod Vaccination Center Team Head si Councilor Novero, wala sang may nakitaan nga mayor nga problema sa nagapadayon iya nga vaccination sa Bacada Barangay. Aksyon Firing Line. Samtang spekulasyon nga may ara sang ginapaboran sa COVID-19 vaccination, ginpanginwala ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Aksyon Firing Line. May gapabosang una to, daw pamiriphi ka mo sang bulo vaccine nga ini. Subong inigaway na, may mga pabor-pabor na. Firing Line. Pero dinay gini isang vice alkalde makaksyon, kung may ara agamin ti gwa dabe, ang may ara sang reklamo, pagpa-interview kang mag-report ka mo para makorek ni temprano pa. Aksyon Firing Line. Pareho sa natabo to nga interview naton last Saturday sa isa ka anak sang 80 anyos dira sa barangay Alihis nga dotayan ng madisgrasya tungod sa iya sining aligasyon kang iya sining iloy pagkatapos nga ginbakunahan, ginpapungko kag ginpanilagan naglain ang pamatsyag kay 80 anyos na ati ginpanilagan gid lang sa mga otoridad kay ginlantaw lang nila. Aksyon
firing line. Basi makatawag di bala sa akon sinong Toto, tublang nag-interview naton, basi maka-call ka sa amon nong may need kami sa imo kay tonight, isa ina sa talakayo naton with City Administrator M. Ang kung ano paano ni i-correct ang kaangay sini nga hitabo kay nga kadamo pa sang vaccination nga matabo diri sa Bacolod kag Negros Occidental kag Bug-os man nga Pilipinas. Action firing line. Hindi pwede ina nga palampaso naton kag pulo pabayaan lang. Dapat ato mga tao nga in charge dira sa Barangay Alihis last Saturday, makorek na sila dayon kay basi padayuno nila ning Lac City nila kamay magkalamatay da. Action firing line. Oh, I thought abi ko gani inang tawag sila ni natun-anan ni nila gin trainingan ni nila, may mga training na ni sila. O ano dapat ang himuon pagkatapos may reklamo pa? Action firing line. Mayara sang kapabayaan sa nasambit iya nga hitabo mga kaksyon. Action firing line. May isa man kuntani kita ka mga balita mga kaksyon nga tutukan subo nga gabi. Isa kadako ini nga balita o galing kay nga konsining nga interview daw nag-atras. Action firing line. Hindi ko na lang pagriktahon anay sigihon ko lang na kung goods na nga pwede maka-interview sa iya. Kay involved ini iya sa isa ka public official dire sa basta diri lang no. Oo, daw dako nga offense ini kon mahitabo. Action Brian Borden. Action firing line. Blind item ko lang na anay para mabitin-bitin man kamo kay hindi ko pwede nga unahan ina mga kaksyon without the interview no kinanglan sigurado ho naton anay para mas sigurado man balita ta. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa lokal karon are ang panibag-ong results ang Department of Health diri sa Western Visayas subong adlaw sa aton siring nga pag-monitor kay COVID-19. Subong adlaw may 117 yang local case sa Negros Occidental kag isa ka LSI. In short, 118 tanan. Action firing line. Grabe diyang local case subong no. Portig diyang panglaganap ni local case. Action firing line. Samtang sa Bacolod may ara sang 32 nga kaso subong. Local case lang ni tanan-tanan 32. Action firing line. Ang probinsya sang Iloilo ipaidalom sa modified enhanced community quarantine mga kaksyon. Uy, nanong tabo man. Action firing line. May mga ayo na to gani sa National Interagency Task Force kung pwede mga kaksyon moratorium anay ang travel no sa from Bacolod and Negros to Iloilo area daw mas damo man diyang cases aton sa didto sa ila. Action firing line. Okay, actionan paki freebie sa aton nga linya kasi nung tuto gatawag actionan kag kwaon tang name sang iya sining nanay nung tuto open ang amon nga line nong basi makatawag ka kay kinahanglan namon ang name ni nanay mo para mapalabot ta sa aton nga EOC. Action firing line. Okay, para mahusgahan din nung tuto ang mga tao nga nagapabaya ni trabaho nila sang ligad sa Badoho. Action firing line. Ay sweldo ni sila agad magtrabaho pagkatapos amo ng sitwasyon di naman na pwede, di bla? La 7:21 no. Balikan ko ni karon balita lokal Makaksyon Plus pagid ang result man sang aton sining unique niyang aton iyang kwan mo. Unique niyang survey, pre-election survey for 2022 nga elections mga kaksyon nga iya sang Action Radio Bacolod Action Hands. Istoryahan ang survey tali Action Hands ya. Ay, porte iya nagtrending kita iya sa social media kag sa mga kapihan, terminal, sa mga kundiin-diin na lang ang survey sa Action Radio subong amo iya ang ginaustoryahan sang tawo kay nga face to face niya, hindi niya social media. Kay kung mag-survey ikaw sa social media, may posible iya nga naga-vote dira ka nagabuto pabor kung taga-diin nga lugar iya sang kalibutan. Action firing line. Pero ang iyang ka-Action Radio nga survey, gin barangay niya, may naga-question, way makalambot sa amon di survey ni, di kabalo ka, may limit lang sa kadamuon sang tawo nga i-survey. Ilangan mo na karon sorbihon mo gidyang 600,000 katawo o kung nabutante, tabis Bacolod, di butante 300,000 sorbihon gidya sa Action Radio. Doon di naman amo sina, percentage lang. Action firing line. Percentage lang. May survey kita sa councilors na naman. Now, karon bantayan ha. Kay bisan diin ka mamati nga Ray Radio subong, ilawagon ko DYRL Action Hands. Ang Action Radio ginalawag nilang survey ta.
kaginadayaw ang survey sa Aksyon Radio Bacolod sa iban pagid nga radio station nga nabatian ko lang. Ti salamat gid sa pag-appreciate, pag-recognize, kung ano-ano pa dira nga pwede nato ni hambal sa inyo. Salamat gid nga nagapati kamo ya sa survey nga ginpatigayon sa Aksyon Radio Bacolod. Kag hindi niya survey sa idalom sang kasagingan sa pareho sa pagpati sang ibanda nga mga dihado na blagruha. Action firing line. Solo survey lang ni pero ay nako, survey napatihan niya sang tawo. Dahil mo nang balantayan tagid ti konsihal subong ang ato naman nga iplastar sa inyo karon digidugay. Action firing line. Manglugayawon ko anay sa national mga kaksyon nga mga balita. Ang balita subong adlaw nga nagtrending sa aton dire, hindi naman guro bag-o sa inyo. Ang ika-69 iyang Miss Universe mga kaksyon sa diin ang pambato sang Pilipinas nga mo si Rabia Matillo ang wala nakalabot sa pinaka-pick abi. Pero at least sulod siya sa 21 candidates iya nga nakasaka-saka gid iya Action firing line. Kaya ang kandidata subong aksyonen sa Miss Universe 73 sila kabilog. Ti 73 sulod kaya sa 21 ti hindi naman na malain guro, not bad naman na guro. Action firing line. Di ba aksyonan? Si aksyonan so na ganiya pipusipos lang ni. Pipusipos lang ni pero tiyan mo na sulod sa top 21 si Mateo mga kaksyon. Pero way sa madala iya sa top 10, no? Okay lang hasta way gid siya madala abi sa butan tabi way sa madala sa top 5. Amos na pero okay lang. At least nakitaan ang pungsod Pilipinas mga kaksyon nga wala kita iya nagakabilin gid iya. Action firing line. Way kita iya nagakabilin, iya gakapasok gid kita iya sa mga mataas-taas nga numero bisan sa COVID-19 pa. Action firing line. So kaina mga kaksyon, suliton talang gamaya ang Mexico amo nga si Andrea Meza. Amo ang nakakuha sang Corona ika-69 nga Miss Universe mga kaksyon isa ka Mexicana. Action firing line. Kag nag-number 1 diri o first runner-up among Brazil, ika-2 diri amo ang Peru, India among ika-3, ika-4 diri ang Dominican Republic. Action firing line. Amo na, no? Ang pamangkot sa kay Miza kay na mga kaksyon, kung ikaw ang leader abi sa ila sining lugar sa Mexico, anong himuon niya agol matap na ining padayon nga pandemya abi sa ila nga pungsod dito? Action firing line. Ate ang isabat niya do ka basic malang ti lockdown, kung ano na lang ang mga ideya sa gobyerno himuon niya para matap na ang pag-spread out ni COVID-19. Taran-taran nga ginahimo to nga mga protocols amo man na galing kito kaswak lang guro sang ilagid palamatinan sa mga judges naton. Ang sabat niya ti siya ang nangin madinalagon. Action firing line. Ano abing diskarte nga himuon niya, no? Amo nang pamangkot sang judge nga si 1997 Miss Universe nga si Brooke Lee mga kaaksyon. Congratulations sa Mexico. Action firing line. Pero kung boxing action hands ang mga Meksikano ginapanumbala na sang Pilipinas labi na gid kun si Manny Pacquiao enkwentro nila. Action firing line. Pero okay gid no? Lipay gid kita no sa Miss Universe nga ini mga kaaksyon. Ang lain lang di sa pungsod Pilipinas action an kay kaugalingon naton nga mga utod sa pungsod amo man na nagabira sa aton man. Action firing line. Ining wala huya bala nga social media ni bala nga supporter ni Presidente Rodrigo Duterte ano ning pangalan niya si Jam Magno nga ini. Oo, basi gusto yung giniguro mag-artista gid guro bla. Alang-alang nga pag-artista mo no. Social media lang. Action firing line. Halin didto sa national costume ni Rabia sa Giya Kabira. Siya kulang kay ginambal ko to sa inyo ang costume ni Rabia ang bandila sang Pilipinas nga sapyak nga porsyon sa left side pula sa right side blue na naman ang corona niya nagaserbi nga adlaw sa dughan niya may star sa kilid kag kilid sang pakpak niya may mga duhaman ka stars ano siya daw kulang na lang nga flagpole kag mga Firing line. Sige may layigin man tuod nga hindi naton paggamiton abi ang kwan mo ang bandera abi sa mga makaangay sini abi nga daw do ka degrading gin man tuod to lawan mo abi no kati bandera na mo no hayahay
tigin himo yung national costume. Action firing line. Tigin bingin balbal iyan ni Magno makaksyon ining si Rabia, pero kung isipon tagid, may ari ni siya organizer iya kag sino nagahandol kay Rabia iya. Si Rabia ay gapatila niya sang gusto matabo sang organizer sang Miss Universe Philippines iya. Action firing line. Ay sagi ya kabalbal iyang si Mateo iya, no? Ay grabe man nga babae matyagan ko na frustrated maniblang klase babae niya sa Miss Universe ni. Action firing line. Temo malang na, kita mo ang alkalde sang Iloilo nag-usdang man siya gusto ni persona non grata tanan sa Iloilo di, hindi tanan sa pagpaggadon di. Action firing line. Oh, grabe kaya mo dapat buliligan ta na lang kung ano nga sitwasyon. Isa pagid sa masakit nga tinaga nga ginhimo ni Jam Magno nga ini mga kaksyon ariyo nga ginhambalan kundi why na nadala sa top 10 si Juan si Mateo. Ginbira niya pagid nga dapat next time hindi na magkuha sa Iloilo sa pambato sa Miss Universe. Action firing line. Kay kadamo kuno yan sa mga baskugan iya gikan sa Davao kag mga maalam dito sa Davao kag Butuan mga kaksyon purti maning bakba ni Jam Magno nga ini do kanami man tahion. Action Brian Borden. Action firing line. Oo, masakit sa maghambal pero daw nami man pasakitan mang tunto ya ini no nga daw grabe gid ang pakahuya ya sang aton sa ni pambato sa Pilipinas abi. Oh, dapat mululigan na lang. Makitaan mo na siya, ipaluwahon mo ning guya. Action firing line. Lahog lang na. Kung nga pamati sa subong ti, kung kinchindi ka sa ngambal ko di. Action firing line. Ang ibang nga balita mga kaaksyon, si Attorney Howard Calleja, no? Or Calleja, isa ni sa miyembro sa mga nag-analisar, mga legal analyst mga kaaksyon, nagpalayag nga hindi gid manami ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang ginpagwa iyang papel sang International Court o labi na gid sa Arbitral Award sang pungsod Pilipinas. Batok sini sa China or West Philippine Sea. Himuon lang nga piece of paper kag pwede ihaboy sa basura. Action firing line. Sunod diri sa kay Calleja mga kaaksyon, papel man lang siya matuod but full of ginatawag nga effect and the force of law, no? Siya papel ang tutuod pero may epekto ato kung layi ang paghahambalan sa diin magka-aksyon nga gin-recognized ato sa international community. Kapag hambal sang abogado, mga legal analyst ni sila, except gid lamang sang pungsod China. Action firing line. Siya hindi dapat amhon sila, dapat respetuhon. It's about time nga liwat magpanawagan ang Pilipinas nga mangayo sang tabang kay ti amo na subong ang aton sa nga West Philippine Sea dira. Ginahok mo nga na ginisya sang China. Bisan ano pa nga tabog-tabog mga kaaksyon daw wala na gid sila nagasapak sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Latulaton ta niya kay kaligan to sa presidente do handa man to siya nga patsyon kon hilabtan tong duha ka mga ships ang Pilipinas to kuno dito sa West Philippine Sea. Ambot kun anong result sa to. Action firing line. Samtang ang anak kalusugan party list representative nga si Mike Defensor nagpalayag nga basi magkadto sa punto nga isay to contempt mga kaaksyon si DOH Secretary Francisco Duque III matapos nga duha ka hearing sa Kamara wala nagtambong ang sekretaryo. Action firing line. May ginpatigayon nga hearing ang House Committee on Good Government and Public Accountability mga kaaksyon. Luyag man lang ni Defensor diri nga si Duque III magpabalo kung ano na ang kumusta ng public health service ang pungsod Pilipinas kung pandemya ang paghahambalan. Action firing line. Though pila ka-attend ding ang tiglawas lang ni Duque ang nagatambong, tiyambal ni Defensor di na pwede. Dapat siya gid mismo para ma-explica res publiko kung kumusta ng Pilipinas kung COVID-19. Action Brian Borden. Action firing line. Ang COVID-19 subong adlaw nagdugang sa 5,979 nga nagdulong na sa 1,149,200 sa kon 925 na. Ang nag-recover diri 1,076,428 ang padayon nga ginabulong karon kag nagapaayo-ayo 54,235 ang patay 19,262. Action
Brian Borden, Action Firing Line. Last 7:32 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Unahon ko lang niya, aksyon ana. Liog lang ko da tira sa kay City Ada ang sinimat tiniyon. Unahon talang pamangkot naton sa action an regarding sa results sa aton sini nga pre-election survey sa Action Radio Bacolod for 2022 nga eleksyon, mga probable nga mga kandidato for councilors diri sa syudad sa Bacolod. Action Firing Line. Nagapanguna diri si Councilor John Gamboa Jr. with a score of 19.1%. Hindi naman siya kapapili konsihal kay inang graduate na ni siya sa sininga tuig o sininga term nga ini. Tapos nang iya sininga pagpangalagad, pwede siya makapapili liwat, vice alkalde, mayor o kongresista. Action Firing Line. Ginasundan ini makaksyon ni Councilor Ising Salanga, Israel Ising Salanga, sa score nga 17.7% mga kaaksyon, no? So kung isipon tagid, kakason tadi si Gamboa kay mag-graduate naman ini, numero 1 si Salanga mga kaaksyon. Action Firing Line. Ginasundan man ini ni Cindy Rojas nga may score nga 11.5% mga kaaksyon, no? Cindy Rojas. Gagwa man ni ngalan niya sa pagka-kongresista man bala mo. Si Cindy Rojas, vice alcalde rather. Action Firing Line. Pang-apat diri si former councilor and now city administrator M. Ang with a score nga 8.1% mga kaaksyon, no? 8.1%. Medyo kwan man, no? Bulubaskog man mo kay ti pang-apat kay mo. Action Firing Line. Ang pang-lima diri, hindi lang ko sigurado kung sino ini nga distrito. Kay may ara sang distrito nga incumbent subong si Simple Distrito, may ara man nagagwa nga ngalan ni Cesar Distrito, ang anak si Attorney Cesar Distrito. Action Firing Line. Oy, kon ko check ko lang ni karon kung sa sino ni sa duha. Pang-anom diri si Councilor o former Councilor Kano Guaputan with a score of 5.7%. Pang-pito diri si former Councilor Alex Paglumutan. Action Firing Line. Nga may score sa 3.8%. Pang-walo diri si Councilor Carl Lopez nga didto siya naga-duty as Manila halin sa pandemya. 3.8%. Action Firing Line. Pang-siyam diri sa Attorney Archie Baribar. 3.3% mga kaaksyon. Ang pangpulo diri hindi man ang magpapili as si Congressman Griga sa tayo kasi nagsala lang ning mga tao ta, no? Action Firing Line. Ang pang-11 diri sa Attorney Renisito Novero by 2.4%. Ang pang-12 diri sa Attorney Dindo Ramos nga meron sang 2.4%. Action Firing Line. Pang-13 diri si Attorney Ann Marie Palermo nga 2.4%. Pang-14 diri nagagwa man si Anay Mayor Congressman Monico Puentevilla sa score nga 1.9%. Action Firing Line. Oo, amo nang mga ngalan mga kaaksyon, si Quandrio Marlon Solidom pang-15, Attorney Batapa Sige pang-16, former Councilor man Calao Puentevilla pang-17, 18 si di ko magsala si Jason Villarosa ini, no? Sang Subag. Pang-19 Ejercito, di ko kilala. Number 20 diri former Mayor Joy Valdez. Number 21 at hindi man mag-vice alcalde si Familiaran kay mag-konsihal kay vice alcalde naman ni. 22 si Bart Orola, Councilor Bart Orola. 23 amo si Attorney Lyndon Cania. Ika-24 si Espino mga kaaksyon. Action Firing Line. Amo ning mga ngalan nga nagwa sa face-to-face survey iya sa Action Radio Bacolod, mga kaaksyon sa nagligad nga isa ka simana, no? Hindi siya makontak aksyonan. Gratis tingay biliwat aksyonan basi ano lang. Kay para matapos-tapos tani kag sugpunan ta sang lain nga istorya ang aton sini karon nga ang aton sini karon nga ang aton sini nga balita mga kaaksyon. Action Firing Line. Okay, na-check naton subong si City Administrator M. Ang daw garing pa siya, no? Oo. Sige, basi magsabat man sa aton karon Sige, balikan ta lang, no? Balikan ta lang, klaruhon ta lang mga kaaksyon nga ang survey sa Action Radio ginasulit-sulit gininamon para sa inyo sini Black One
sa inyong ihibalo nga wala kami nagbutang sang konsin-o nga ngalan sa papel nga ginhatag sa mga tao. Action firing line. Ang pamangkot sino sa imo paglantaw. Simple lang na mo. Sino sa imo paglantaw ang magapapili kag gusto man nila nga gusto magpapili konsihal sa syudad sa Bacolod. Sila nagbutang sa ngalan. Wala ang Action Radio survey team nagbutang sa ngalan dira nga amuning pamutang nyo. Wala ila ina kabubuton. Action firing line. Para mahangpan nyo gid, no? So naga-question dira kung di nag-survey, syempre sa tawo, no? Sa tawo inigin survey, hindi sa mga amo. Action firing line. Kag hindi man sa mga kasapatan. Sa tawo inigin survey mga ka-aksyon, no? May mga komento dabi nga out of context na may mga komento dabla nga daw lango-lango nga komento, pahangag-hangag nga komento, o kon dihado nga sahi sang komento. Action Brian Warden. Action firing line. La 7:38, balikan ko karon sa Dugay-Dugaya. Ma-commercial lang ako, makadali gid lang para at least makaplastar pagid kita. Kini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang DT. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Okay, manamyaw kita sa mga utod naton. Rami Mondihar, Action Bright, greet lang nanay Alicia, kag bilog nga taga Shinda Paz, La Carlota. Galumpat, no? Noel Amar, good evening, Action Bright. Tamyaw ko, friend ko, Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Milel Oligo, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Roma. Salamat. Janet Flores Araman, Rosalina Arellano Espadero, Noel Amar, sharing and likes, Dan Sir Bright. Salamat. Good, no? Pakishare man da sa iba na, no? Yorb Queniol, good evening, Brian. Hello po, salamat. Tats K. Dilantar, good evening, Bray. Halid sa family Dilantar sa Spar 13, gali Action Bray, labi na kay Nonoy de la Cruz sa Spar 16, gapamati gid sa imo subong, salamat. Ana Sinoro, thank you gid, amen. Milail Uligo, madamo nga salamat. Abyan Noel Amar sa pagtamyaw sa amon, God bless. Yodge Nullard, si Alex Montesa, Palestine versus Israel, Goliath versus King David, hasta subong wala gid matapos ang ila duel nga ginatawag. Si Miss Universe pa, abi ko anay siya gid ang pamisok pa abi sa isa ka judge. Lalaine Minises, thank you gid. Bibing Anatasio, Alex Montesa, palihog na lang paapas kay Milail Uligo kag Go Ko Wing Zun, Elson Jr. Albao sang Phuket, Thailand. Si Donna Robles Prodigalidad, good evening, Sumbray. Monitoring from San Diego, California, God bless. Toto Tatanak Sumbray, tawag ko, okay, tapos na. Candy Gonzaga, nagamonitor sa home site. Madong Edilaw sa Victorias Upod Kanana Isabel, Noe Erwin Gonzalez Araman, John Biaten Sibalios, thank you gid. Basta diri sa amon Ibi Magalona, gabilib gid kami sa Action Radio number 1 sa Ibi Magalona. Bao, thank you gid. Alex Montesa, kung Iloilo sang nag-MECQ kay tungod nagsaka naman liwat ang kaso sang COVID, mahimo man nga madalahig man ang syudad sa Bacolod, Sir Bray. May posibilidad nga HQP naman ta, do not
dunot na ID ta. Valencia Kenneth, taga-monitor man. Tamiyo lang kay Anthony Rodriguez and family, thank you. Ricky Tilio Juven, Mayang Gabi Aksyon Radyo, Bray, biyahe Bacolod Iloilo, fast trap was. Check nato na kay may mga pagbago-bago. Oo. Alex, prediction ko insakto gid Sir Bra. Grabe daan ang aura sang Miss Mexico. During swimsuit daw pwede ka pa niya maaba. Kung mahimo, kugwaon niya ka Sir Bray. Kugwaon man. Wala wild card sa boxing, may ara pa. Paul Spat III, John Pirater Kadavi, naga-monitor man. Slasher Sumugat, guest watches, thank you gid. Si Ana, okay, si Ivy Binabides Abuda, Action Brian more din po shout out sa Binabides and Grandesa family. God bless Action Radio. John Biatin Sibalio, si Jam Magno Tani, ikaw na lang nag-intra. Wala na tamahimo, hipos ka na lang. Jubal Trinidad, Michael John Season, good evening Action Brian, monitor always from Chato Elias Paranaque. Greet ko lang Victorio Daddy Pok Hison dira sa Manapla. Alex Montesa, namit kumuson ba niya pausangon mo sa santanglad kag paugumon batwan siya na lang tani nagmiss you, ano pa? Ara naman ang cute nga kadlaw. Suzette Alunan, thank you gid. Melvin Pinia Fiel, Grace Mitton Cousins, good evening Idol Brian, action watching Malville Royal Subdivision. Si Aileen Mijares, thank you gid. Salvador Norilyn Perolino Salvador, good evening so Brian, monitor kami diri Payao Binalbagan. Speaking of Payao, may gabi kay Toto Fernando Gutera Junior, mainit riho na gamonitor man. Carlos Carrion, gamonitor man sa Purok Pukatod, Barangay Maaw, Bago City. Inting Biboso, Action Bry, nagamonitor ko di sa Silin Homes. Salamat. Romy Agsam, Alex daw pila kaadlaw ang sang ARB survey, nagwa gidman ngalan ni Attorney John. Hindi ni siya si Attorney John. Si Kwani Bart Orola ni siya. Former Mayor Joy Valdez daw wala gid kalutaw Sir Brow, bag-o ko lang ginlawag. Ana Sinoro, Action Bry po, gi na di mag-ugtas ang heart kadlaw bla. Sus ko. Leah Younger Esquivel, Arama, nag-monitor sa Talisay. Smile Miles, thank you gid. Ken Docto, may gabi Action Bry, monitor lang kami di sa Tangob, maayo nga pagpamati kay Nong Ata Natavio. Virgil Pinda, naga-monitor man. Celine Holmes, ask lang ko ang iya kay Stefania, wala pa schedule for vaccine. Salamat ha, Action Bry, and God bless you always. Sige, check ta na mama. Jerome Arroyo, naga-monitor man. Santa Ana, Manila. Abraham Ortega, good evening Action Bry, monitor lang kami di sa KSA Riyadh. Keep safe always and God bless. Tita Maris Maninay, kumusta din Maninay San Carlos? Net Augusto, buwas na ang Stefania ang schedule. Okay, sige, salamat gid Net sa imo sining pagpabalo sa aton. Buwas ko nunay, Olfinda nay, buwas na ko ni Stefania. Noel Amar, liyog ng congrats sa utod ko Sir Bryce, sila ni Perla, Derla, and Mikey Amar. Marilax lang ko kadali. Mabalik ta dugay dra lang kamo di maghalina kag paki-share lang sa aton sining live. Thank you. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal. Kamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:53. Aksyon Firing Line. Ang nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sa Santon Plaza Ball Soap mga Aksyon. Aksyon Firing Line. Antes pa naman tanan manamyaw kita may gabi sa kay Griggy Cloud, naga-monitor upod kay Melchorita Ferrer. Good evening man kay Ma'am Mel Kuna. Sige salamat. Gid ka nami sila black kay ang ilang sini pagpanamyaw, ang ilang sini nga mga gusto ipalabot sa mga kilala nila ginapaagi nila diri sa aton nga pagpangalagad. Salamat gid ra sa inyo, no? May gabiwan kay Baby Biligorio, nag-monitor sa aton sining pagpangalagad subong gabi mga kaksyon upod sa iya sining pamilya ho, no? Nag-monitor si Nanay Jutay Tatay Dolfo, si Madam Janice Dira, Junel Tures sa Granada, Bacolod, nag-monitor gid sa aton sining pagpangalagad. Ang barangay Kagawad sang Abuanan, no? Bago City, nga si Nanay Alipato, no? Naga-monitor gid, no, sa aton nga program kada adlaw diri sa bugos ng Aksyon Radio Bacolod Bakaksyon na sugata takapod dira sa barangay Abuanan, Bago City. Aksyon Firing Line. Naga-monitor man si George Gargasiran, salamat gid bisan late ko no, hingagaw lang. Si Melanie Isulat, Aksyon Brian, monitor ko rin sa Helvetia Heights, Helvetia Heights. Liyog ko great kay nanang Bibing, kay Idol kagid niya. Pirmi siya kapamati sa imo gande. Salamat ma'am. Las 5, lakas la 7:55 na. Aksyon Firing Line. Why good action an? Alang-alang. Sige, rektahon ko sa aksyon Marlon sa sinima tiniyon mga kaksyon. Alang-alang guro si City Administrator M. Ang, no? Pawasante para makakwata sang reaksyon niya nga tina-include siya sining 24 ka mga konsihales karon nga probable for Bacolod mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Kaya nga ton sini sunod nga isyo parte sining Lac City sang mga otoridad sa nagapatigayon sa vaccination dira sa barangay Alihis nga pinabayaan nilang tigulang iya nga naglain ng pamatsyag kung wala ang bata basi na musdok ning tigulang. Aksyon Firing Line. Amo nang lain kay tagaan ka mo sa chance nga mag-perform sa inyong abilidad. Ay, way man ginahimo, nagtulok-tulok man lang. Action Firing Line. Sige lang kay gabi-gabihon tanis sila para kuani sila makurihiran ining mga ginahimo nila nga hindi inahusto, no? Kaya dapat tarungon yung inyo sining trabaho, mga kaksyon. Sige, unahon ko sa Aksyon Marlon Hinovia, mga balita gikan Kapitolyo Provincial. Kay dito sa Kapitolyo Provincial mga kaksyon, nagdamo man ang ila positibo, naglambot na sa masobra 40 iya. Uy, anong sitwasyon man? Ganga muna how? Siguro kinanglan maglulu-lockdown da ang Kapitol guro ay, no? Kinanglan guro maglulu-lockdown ang Kapitol for how many days guro? Ano?
para ma-check da mag-disinfect sa tanan nga mga opisina kag mga departamento dira, mga offices dira. Action firing line. Oo, kay do ka delikado ha maginamo sina. Budlay na tap naon koron kon mas magdamo pagid ang positibo dira mga ka-aksyon. Oo, sige. Mayong gabi ilang sa mga utod si Romel JP ho. O mayong gabi Action Bry sa imo, salamat gid sa imo matahob nga programa Action Firing Line. Dali gid lang galumpat ini siya man. Salamat gid update sa mga balita. Keep safe always and God bless everyone. Salamat. Sige, basahon tang iban karon na. Gods na kita sa kay Action Marlon. Aha. Sige. Ang balita ni Action Marlon hinabiya dulong sa aton sa D. Capital Reports. Action Mar, kumusta ang Kapitolyo man? Action na bray, daw hindi mayo ang sitwasyon sa may Kapitolyo Provincial kay pagod man sa nga nabo mga close contacts balato sa mga una nga nagpositibo nga mga empleyado sa nga provincial government ang mga ginpang swab action bray ay iban nag-negative pero may aragi hapon sang nag-positive. Ang labing hulihing nga resulta yara sang 5 nga nagtugang na naman akson na bray. Kag sa 5 di mayara sa isa ka department head, no? Mayara sang duha ka executive assistants, di magda executive assistants ara na sila permi sumpray sa kilig gidya sang gobernador po. Wow. Dara sa may governor's office, may isa ka job order employee assigned sa provincial agriculture's office. May isa pagit ka radiologist assigned dito sa may Teresita Ilalandone Provincial Hospital sa Sudad sang Silay. Sa mga 5 ini-action na bray, subong ara sila gindalan na sa quarantine facility sang Mambukal sa may Banwa sa Murcia. Ang isa ka department head, hindi tala pahingad lan purti kilala taman ni Consinon para nag-action bray mo, nag-post siya sa Facebook, yan nga sila mo ng kwarto namon nga panahuwayan ho. Dira sa may Mambukal. So kapugusan, mga 43 na tanan, ka mga empleyado ang sumbray. Dala na da ang duwa ka mga department head. Sa 43, ini ang sumbray for 2021 lang ni. Tuwing 2021 lang ni. Ang plano nga ti ang opisina nga ginadutihan sang sila mga nag-positive in disinfect pagkatapos disinfect sumbray gintabalik man trabaho ang mga waya malatnan sa COVID-19. Inang ginatawag nga lockdown waya nagsumbray gina-consider sang provincial government ay kung i-lockdown ang isa ka talatapan o opisina sumbray medyo apektado ang trabaho labinikid ko ng opisina or departamento inang vital kag damo sa masamisang trabaho. Ambal lang kay na ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Kung mag-ayo mala action ba kag nasig man lang ang pagpagawa sa resulta sa RT-PCR test. Hindi kit man magdugay tinera sa quarantine facility action bray ang mga positibo lang managid ang mga ining asymptomatic ang way sa sintomas. Sa 43, may 7 ang fully recovered na ayo na kag nakabalik na gani sa ila sa di nga pagtrabaho. Ining 7, so may nabilin nga 36 dira sa may Mambukal. Ari si Atty. Diaz. Mga 43 na aton nga positive subong sa Kapitol. But ang aton nga good news nag-graduate ng iban sa quarantine, nagbinalik na. I received information nga damo na nagginuwa subong adlaw kagagapon from Mambukal. They have fully recovered and they're expected to report to work today. Bali daw mga ang nagwa subong sa so let's say 43 nagwa subong mga 7 dra kita subong sa 36 no ang ara pa na quarantine. So sige na tomorrow may magwa naman na sila
And hopefully matapos na gid ang aton di nga infection sa sulod sang Kapitolyo, and people will be more careful pagid. Maabot ang sumbrayng Webes, may schedule nga mass vaccination ho. Ang target mga masubra 1,000 ka mga Capitol employees. Aha. Kaya mga Capitol employees, makabig ni sila nga mga frontliners. Part ini siya sang target nga 3,000 nga mga Capitol employees nga dapat takunahan gid sang COVID-19. Wala Jackson Mars ang mass testing abi para mabalaan gid tanan-tanan kag manginhilway anay inablas COVID-19 ha. Ang sa mass testing action bray do ay pa na ginhaplanuhan. Bali mass vaccination ang plano sa mabot nga Webes na May 20. Okay, concern kita like subong kada adlaw may amat-amat nga testing da abi timiga ka positive gid mo pero kung dunganon tani siya guro tanan kundi malocate ta sila dayon. Check na action bribe boss sa kung maka-interview kita liwat sa kay Governor Bolakson or sa kay Diaz. Bala mayara man sila sa plano nga mass testing. Sige. Kay bantian testing action bribe kung gobyerno free man na mo. Libre man na. Kung sa private ka, pariparan mong 5,000 mo. Disgrasya kita. Kung nabinagay sa mga private hospital ang sumra, hindi ka pwede makadamit sang iban nga resulta outside kundi tiragid ka mapa-swab sila sa nga molecular laboratory. Bata tingulang, tampok iwang 5,000 ang kada swab. Package niya mo. Tani man nagsumbray. So, mass vaccination, kung continuation, isa sang atong mass vaccination na ganumpisahan dala nagligad nga April 30 sa sila hospital to kasi Goflaxon isa man sa papakuna to sa first dose. Continuation isa. Actually noon, first dose pa lang ini. Okay, masubra na sila 1,000 action na primo sa Webes nga adlaw dara sa may provincial capital. Finalize na lang ang master list, ang listahan sa mga dapat nga bagunahan. Sinovac kag AstraZeneca gyapon action na prayo nga bakuna ang taga-gamiton. Ang AstraZeneca, Jose tayo guro magamit din action prayo kapag AstraZeneca pwede lang action prayo niya maturok sa 55 anyos pasaka. O hindi pa pwede nga sa 55 anyos panubo, no? Sa Sinovac lang pwede interaction na bray. Kung mga senior citizens dira sa may provincial capital, labi na mga frontliners, medyo jutay malaakso bray, kaya tapos na sila ya paguna. Una nga pagturukay o kung pagpakunahay. Balikan ta si Governor o balikan ta si Atty. Diaz angot sa mass vaccination. Barangay Kapitolyo, supposedly dayon gina this coming Thursday. Muna schedule ni Dr. Ernel Tumimbang. I just talked to him this morning and we're supposed to finalize the master list for Barangay Kapitolyo vaccination program. Approved by DOH that we prioritize our frontliners there sa provincial capital so that ang aton resistance ma-boost mayo, and of course hindi ma-discarrel ang aton nga pag-deliver sa aton mga basic services. So biskan amuni nga may mga nga positive, we never considered locking down certain offices, no? Sige lang basta maka-test lang ta Sunday kang magwa ang results by Monday, sino tong pwede na maka-report dayon tanan kay cleared naman kita. Ang aton nga target is about 3,000 employees kung pwede. Pero tinaybana naman na by our healthcare workers nga nauna na sila yung vaccine. More or less mga another 1,000 plus siguro ang madugang tapang bakunahan ng mga employees diri sa provincial capital. Sa para sa ni Governor Bolakson, ato sa kina sa may sunod sang Kamankalan by distribution to sang medical kag burial assistance. Pero doble or triple na sa papaghalong ni Governor Bolakson ng Sumbray, magwa siya kung may public appearances sa doble ang iya sa nga face mask. Isa daragan isa nga provincial capital, doble ng face mask ang gobernador kay daw kadua naman isa ka beses naging swab test nagsumbray pero good news kay doon sa mga negatibo. Ati kay kuan mo sari-sari tawag sinulod mo kabudlay man. Ang
panagtag sang check-in, sa mas may ginahimo yun ni outside sa sagwa na pala sang iya sa ding opisina, Aha. i open air action na para medyo layo-layo gawas sa peligro kung lapad ang espasyo kumparar nagakwarto action para bisan may social distancing pa, pero gamay ang space, may posibilidad adasig ang latnalay sang virus kung mayara sang virus man isa dara sa nakaupod ni boss sa pagtrelipon. Kaya isa pa, nagagwa ni siya subong niya kundi nga mga okasyon nga bitado sa action marmo, no? Kadua na nagsobra nagpa self-isolate si Gov Lacson patulumban ko po. Yes. Pero una gito tong lockdown plang Kapitolyo to, tong JLG plang to nag-positive. Ito nagkanto di sa aton, di? Oo, nag-positive. Tamo tong first ka self-isolation niya. Tong first kapag pag-swab test section bray. Ikadua to atong pag-positive mas sa isa sa mga utility worker niya dara sa Kapitolyo mo tong second nga self-isolation niya. Ti subong kay mayara sang dugang pagit niya mga executive assistants niya nga nag-positive, triple na ang paghalong sang gobernador. Okay, mag-isolate kas kagalingon, Action Mar, bisan dira ka lang sa kwarto sang puloy-an mo. Daw kakapoy, gid man pamatyagan, bisan ka panilag ka lang sa ibanda mo. Kay magsiling isolate nagsumpray limitado yung po sa nga hulag dira ka lang gid no? Pati ang miyembro sa pamilya mapiktado na Gaan ka pagkaon niya ibutang sa mga disposable lang nga mga bagay like mga plastic dira, mga plate dira nga papel lang, sa sumpray pagpapirma mo na mabudlay na mo sige na pirmahan ng gobernador kadadlaw mo. Isa pa gid nga problema kay dapat siya gid nga mapirma iya mo, no? Tiyan mo na nga nagahalong subong ang gobernador Akson Bray. Amo ng update gikan sa Kapitolyo Provincial ang Akson yung Akson na Marlon Herboya. Una sa balita na sa Akson sa Bacolod Akson Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial ginadulong sa aton sa D3 Bayo duga nga proteksyon sa inyo lawas para layo sa naman nga Brian Warden, Action Firing Line. kinanglan maghalong gina mga utod ta sa Kapitolyo Provincial kaysa nambal tana ay nanari-sari ang mga tao nga nagasinulo dira kag ang mga miyembro kag empleyado man sang Kapitol kundi ka ginawa ni sila pauli iya ting iban aksyonen siya gahapit pa niya mag groceries ang iban makadto sa mga merkado kundi hindi na lang ati alangan di mo magwari ka magwa imo ka magpamakal alangan rikta ka lang imo ya pauli puloy anyo da alangan di ka magpamakal para sa kinanglanon nyo. Action Firing Line. Way kakabalo sa lugar nga nakadtuan mo to ay may nagpositive to gali iya. Damo na nga sitwasyon abi, ano? Way kakabalo, duty ka, isa ka gali sa nalatnan, pag duty mo to hindi magid malikawan kun kay isa kun ara ka mo sa opisina yang nga mag-istoryahanay ka mo nga lapitan ay isa tapihanay pa na sa abaga. Action Firing Line. Kung isa na malipat gid kamo abi nga daw routine nyo na nga magkaon kamo dungan kamo, isa ka lamesa kamo dira, isa ka hugasan, isa malipat ka gid bisan sa diin na lang ang mga opisina gakalipat gid ang tao tiya mo na dapat maghinalong gid. Action Firing Line. Last 8:09 na sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon karon pagbalik naton kundi diri sa Bacolod may 19,000 iya ka AstraZeneca nga nagdaabot diri sa aton. Kag ang ina gali action hands nga vaccine may ara ina sang time frame nga ang National ITF dapat sa sulod sang isa ka semana o kon pila ka days maubos ginaya pang vaccine gali iya. Action Firing Line. Kaya hindi siya pwede nga mapatiner-tiner mo sa freezer nga ginabutangan mo kay madisgrasya man siya. So diri sa Bacolod may ara sang mass vaccination nga ginhimo ang syudad sa Bacolod. May mga barangay nga didto ginapatigayon mga kaksyon. Action Firing Line. Wala man sang problema hambal ni Attorney Renisito Novero sa mga barangay sining vaccination. Way guro kalambot sa igtulupangod pagin niya mo. Ini natabo dira sa barangay Alihis. Action Firing Line. Kag ginpanginwala man sang vice alkalde ang mga speculation subong nga may ara sang pabor-pabor ining vaccination nga ini. Tinunto nga obra. Abi ko by appointment ini pagkatapos pabor-pabor. Action Firing Line. Abi nung ginaobra nyo na sa mga men dira sa Dalom nga nagapatigayon sang vaccination dira. Kung ginahimo nyo ining pabor-pabor kag hindi ma-vaksinan dira ang line up na naga-reflect niya bala sa EOC kag naga-reflect ini sa ngalan sang alkalde sang syudad. Action Firing Line. Kay bisan magkinaano kita maghambal kita nga vaccination subong nagahandol diri EOC ti under gyapon sa administration ni Mayor Bing Linardia
Kaya managahimo, tinuntod ang mga tao nga mong itagaan sa task sini. Ay, abi nyo, hindi kamo yang magatdan, diri kundi ang alkalde sa syudad. Action firing line. Kagang iusi, dira nga paninguha na mga patay-patay sa trabaho na tapos may mga lampagak pa yung trabaho da. Action firing line. Karon pagbalik nato na big kay try nato sa Action Dale Salazar plus Taro sini, kay para ang naga-administer sinibla, kada barangay da, nga naga-monitor subong, or may kilala ka mo, ihutik nyo na sila to, para mauntat ng mga pabor-pabor, ngayon kumayara, gidman. Kay nagagwa ini nga report action health, meaning may ara gid ni. Wala iya sang aso kung la sang kalayo mo. Action firing line. Oh, para yung tubla sa nagreklamo sa kondiligad to nga gabi, sino mabing tunto nga bata nga magreklamo nga himuhibo ka lang istorya para sa ano abi? Di ka hindi ina magwantang natabo sa iyang iloy niya dutayan disgrasya, butan tayo dutayan mapatay tungod sa kapabayaan sa mga nag-administer sining vaccination dira sa barangay Alihis. Ti reklamo siya. Diri sa Action Radio, nagpanawag di siya ho. Siya tinunto daw madisgrasya pa yung iloy ko ya sobra nila. Action firing line. Siya abi ko anay may mga dry run na ni sila, may mga pagtuo na ni sila. Ti huo, piyara gidman. Dumduman nyo to sa mga diinto nga barangay ni mga Villamonte, mga diinto. Ang preparation, pagkatapos ito, hambal ni EOC, head nga mo si Tiad Imang, very successful ang ilang sininga dry run, kanami, gid, ka-organized, systematic, tanan-tanan na lang, igomrahon. Amo ning mga tao, yung aging pamutang nila daga, tililindog lang ka maglantaw nga ang tigulang, dumatumba na iya kay malipong. Action firing line. Suliton ko, si Tiad ang wala kabalo. Oh, tigin pabalo ko siya kaina, siya ay gali ka, siya i-check na action bray. Kung sa iya reflect ang trabaho, hindi sa mga naga-administer da nga way nagatrabaho sa tadlong. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Hangin nga. Sa Bacolod kag Negros Occidental, mabakal ining life extension products mga kaaksyon, pero pwede ka mo firing line. pagbalik naton karon digugay. Plastar tato nga mga balita with Action Dale Salazar gikan sa syudad sang Bacolod, dira lang kamo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Marimar may gabi, Bernadette Lacson Araman, Jovi Monares, si John Biatin Sibalios. Good evening, good evening again, Action Bry. Great ko lang, kumari ko, Elizabeth Malaka Gamala, avid fans gid ka Action Radio, pariho ko. Labi na gid sa Action Firing Line, solve gid ang gabi kon basta kapamati ko sa imo. God bless Action Bry. Salamat gid Sir John. Grace po si kumari ko ha. Happy National Day, 17th May to all Norwegian, their Philippines, kag whole world, kag may nisday, Hiliakor G. Emilsin family. Gratolirer Med Dagen. Thanks sir. Pari Brian Morden. Ano mo sulingon sa tumaman? Daw agig ko. Lilia Taton, good evening da sa imo. Salamat. Good. Keep safe sa tanan. Madam Elizabeth Malaka Gamala Araman. Sige. Ambal ni Ma'am Ana, ambal ni Action Pogi, halong lang, pangamuyo, God bless you. Ikaw mo da, Mama. Leticia Pastrana, thank you, Gid. Neva Jen Borja Ramonida. Good evening, Sombray. Lihog lang ko great kay Brad Tuto Inton Borja. Birthday niya subong. Avid listener niyo, Gid siya from morning till evening. Wow. Matouch man kita ba? Len Florentino, good evening, Sombray. Nagamonitor lang kami digali sa DSB, Purok Saging, Barangay Igmayaan. Maayong gabi lang da gali sa family Florentino, kag Ribatado, kag family Honota. Virgil Pinda, ma'am, good evening.
Salamat sa pag-responde te. Hulat lang ko buwas. Matawagan sang LGO. Nakapalista na ni Guru si Nanay Virgie mo. Oo. Good luck sa imo, Nay. Oo. Pa-check ginay, ha? Sa imong kaugalingon na antes gin magpaturok ni bakuna. Emma Alcueta Kerlstrom. Are. Damo pamati sa aton yung mga japayuking iban kag mga halin sa iban nga pungso. Dambal ni Ma'am Emma. Gratulirar means congrats. Action El Rey. Kabalo ka na, sina? Ang gratulirar, congrats. May lain na nga tinaga Action El Rey nga natunaan sa mga gabi. Gamiton tanin sa mga tao, tos dalom, di sila kainchindi, abin lagi na ginabuyayaw, tanan sila. Di joke lang na, no? Rene Gonzalez, good evening. Sumbray, base ang pagsaka sang province, amo na ang resulta sa pagpabaya sang ila opisyal. Kay ila gintutukan kung ano nga pag-take over sang Bacolod. May mga take over pag si Madam yaw. Emma Alcuela, lampagak gidya. It's been ages since I've heard that word. Feeling nostalgic already. Hope to visit Bacolod again soon. Sige, chat mo ko na kay madam lang kayo kabata po ni kay ma'am. Chat mo ko kung ari ka magbisita sa Bacolod kay tour guide ta ikaw, ma'am. Bacolod non ka man, ma'am, no? Tultulan ta lang ka sa mga bag-o di subong, mga bag-o. Bag-o ginkalkal nga dalan ko ay gapon may simento liwat. Sige, relax lang ko, paki-share lang sa aton nga live. Pagbalik tayo dugay-dugay, sugpunan itong balita ta sa vaccination diri sa Bacolod. 8:18. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sagsag anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas
sanlibutan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita. Padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado. Aksyon na may galak at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:28 na. Aksyon Firing Line. Evergreen Herbal Capsule, mga ka-aksyon, ginadisturbo. Sa akong pamilya sa Barangay Kudkod, no? San Carlos City, Palabrica Family, Lariosa, Visario, Halin, ang panamyaw kay Nenet. Sige, salamat. Ganyan, no? Good evening, Sombray. Lihog lang tamyaw, tita ko, Norma, kag Wilma, Visario, sa Apog-Apog, Barangay Kudkod, gihapon. Halin kay Flor, Palabrica, sa Handumanan. Salamat. Action Bray, ask lang ko kung ano ang mga requirements kung ikaw mapuli sa Negros halin sa Manila. Ang ginapangita di subong ang backtrack bala o ispas gali. Oo, plus ang inyo siling negative results ang RT-PCR test, mga kaksyon. Kung din ka mga munisipalidad o kung syudad, pwede gid ka mo katawag kag magpamangkot sa dugang nga requirements dira para pagpauli nyo diri okay na. In fact, ang Negros Occidental, pag-abot diri nag-aayo na sila nga kung pwede mapaswab test pagiliwat. Dasig malang subong, tag 12 oras, 24 oras, guwa naman ang result para pagpuli sa inyo balay, sigurado na gid. Action Bri, please lang kami kay Kapitan Jervy Advincula. Kada gabi ni sa text mo. Sa Barangay 2, La Carlota, pasanagan man ang gan po katod. Wala gid poste, Kapitan Jervy. Mangkota lang si Jerry Consin o nagtapping nga naglupok sa poste. Aksyon, paabot kay Kapitan. Salamat gid. O, kada gabi nalawag tani, ganap aksyon tani. Action Firing Line. Sinong Georgian Honsayo, kilala na aksyon ani sa Negros Press Club. Wala absent sa aton ni.
Mati lang sila sa balay dire sa may Lucky Homes, Purok Housing, Handumanan. Sharon Di Formado, Araman. Si Sir Dennis, Araman ho. Greet ko lang Tita Rebecca ni Pomosino, kag na ni Pomosino family sang San Enrique. Araman si Almira Lima Lazarte, Araman. Si Mary Jane Roma Tilog, ginatamyaw ko man, no? Ang former teacher ko sang elementary nga tita ni Sir Dennis, ano? Action Firing Line. Kag ang kapwa teacher yaman kuno dira sa San Enrique, salamat gid sa pagmonitor kada gabi. Las 8:32. Action Brian Warden. Action Firing Line. This time kuanta sa Action Dale Salazar gikan sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may nga gabi. Action Bryce, so far so good. Ini ang palayag ni Bacolod City Councilor Renesito Novero, ang chair sang vaccination center team sang Bacolod City, ang usaning nagapadayon nga COVID-19 vaccination sa kada kabarangayan. Action Brian. Kainas ang aga, may nabatan kitang information nga nagapamangkot Action Bray kung nga ang mga residentes ng barangay Sumag nga part bala sang priority sector, diin sila nga vaccination center magapadulong Action Brian. Bangod ang barangay Sumag, wala sang vaccination center Action Brian. So ang explanation diri ni City Councilor Novero bilang pamuno sang vaccination center team, inibangod Action Brian nga limitado gid lamang ang mga personnel kag ang facility, rason nga gina-cluster ini no ang isa ka vaccination center pila dira ka mga pumuluyo sang barangay ang magapadulong kag dira sila dapat bakunahan sang COVID-19 vaccine. Action Brian. Sa pagpamusisa naton ang mga residentes ng barangay Sumag nga senior citizen or may comorbidity or may schedule na for vaccination, dito sa Action Brian gina-refer sa barangay Tangob nga vaccination center, no? Amo na siya ang datos from Bacolod Emergency Operations Center. Amo to siya ang simple gid mga explanation ni Councilor Novero nga bangod sa limitado ang mga personnel kag facility diri sa may syudad sang Bacolod. Ang Sumag makabig nga big barangay. Action Brian. Pero Action Del hindi malayo sa ila abe. One ride kundaga hindi maturay kay pasulod Action Brian mo sa may barangay Tangob ang vaccination center, no? Paglaom na ton Sumag, Tangob kag Punta Taytay kundi daw amo na mga lugar nga lapitanay kun tani. Yes, mga adjacent barangays. Action Brian. Kag amo na siya, no, like for example, mayroon barangay 39 cluster. Ang mga palibot lang ang barangay sa barangay 39. Dira mo sa Action may magapadulong sa may gym sang barangay 39. Kay hindi tanan nga barangay sa Bacolod City mayroon sang vaccination center. Rason nga balikaw Sir Devero, kung wala sang vaccination center, gina-make sure nga ang lapit nga barangay dira sila magapadulong in kaso nga makabato na sang text or information from EOC nga sa mga adlaw ang schedule nila sa pagpabakuna. Action Brian. Klaro hon tala Action Dale ini tanan nga pabaksin dira by appointment manigihapon, ha, wala sa walk-in diri. Yes, through registration sa gihapon, pre-registration na kumbaga Action Brian. Kumbaga dito sa Iloilo do ticketed Action Brian. Mga pre-register man through ticket through diri sa Bacolod City. Once kamera ka dira sang text message or information from the city nga subong nga dahil mo sa schedule pagkadto ka dira sa vaccination area Action Bray, amo na siyang una mo gid nga i-present kumbaga i-check mo sa master list sa vaccination center or sa area nga ang imo siningalan naka-skill dira or nabutang or na-include imo siningalan nga today ikaw bakunahan sa COVID-19 vaccine. So ang palayag diri ni Councilor Novero, so siya damo naman sa mga pumuluyo, no, ang mayara sang kumpiyansa or luyag na gid Action Bray nga magpabakuna against COVID-19. Aring tingog ni Councilor Novero. So anong assessment mo niyo sa barangay? Anong mga kabuldayan or... So far so good. Wala man mga adverse effects, mga adverse reactions o what. Pag namin man ang cooperation sa tao. Of course, hindi 100%. May iban pang wala pa decision. Ang iban may decision pero hindi pa qualified.
and order of priorities. So, maulat sila sa chingpo. May mga nagagawa ba kayo ng mga komentaryo or post social media? Minugay na sila naka-register pero still waiting pa sa sinasabi ng schedule. Di ba wala sila naigo sa order of priority? Oo. Hindi ni saya for general consumption. Ang AstraZeneca nga gin-order ng siyudad, namo to ang for general consumption. Ini donation pa ni siya na nag-aalin sa national government pagka ginapasagahan sa nagkakalandain ng mga local government units in the country. Okay. Oo. Action Brian, napatian na si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Yung kama din natin sang palayag ang BC Alcalde Action Brian. Tapos nga may pila makita ka nabasahan nga social media posts angot sining mga speculation, mga allegation nga mayara sa mga favoritism. Palapit luwag. At selection Brian, may nabasahan ko digari isa ka post ng doktor sa Bacolod City Health Office. Ang iya sining nga tawag ya Padrino Nuestra Señora di Patigayon Culture. taga Dina? Doktor na siya Action Bray sa Bacolod City Health Office. Dito lang siya paghingadlan. Pero tayo mag-post sa sinama, ideya siya nga may amo sa mga padrino ngayon na. Nagabakuna gini siya. Naga-inject gini siya Action Bray sa COVID-19 vaccine sa mga pumuluyo. Hindi tanan ni mahambal pa Action Del nga kuno-kuno kag kulukotso kay naga-administer mismo amo na nagpatunay kumbaga sa Tagalog pa. May butang pa din. But because of politics, amo ni ang di patigayon culture. Check ko na Action Brian. Kung ako kay Mayor Bing, ukayon ko na ni kung sino nga tawo, ining ulo intra kag nagapulo palapit. Si Doktor Yamapati na malanggid na kay ti amo ning tawo nagapatigayon pero kung isipon tagid hindi gid dapat pwede Action Dale. Kaya ning Dr. Action Brian gana mention nato wala ta siya ginhingadan pero from City Health Office ni siya. Transparent ni siya sining mga observation kag COVID-19 campaign diri sa may syudad sa Bacolod Action Brian. So amo ni ang sining post social media kag iban pagid nga mga post sa netizens. So sa kwadra nato sa reaction si Vice LCT gin-deny ni Action Brian nga mayara sa mga patigayon or favoritism nila abi or mayara sa ginatagan sang priority. Ang yasin explanation is gina-follow sang LGU sa Bacolod City ang priority list sang gobyerno. Ginasunod ang policy ng first come first serve basis pag sa online registration. Kagang another explanation ni Vice Mayor Familiaran is may Action Brian sa mga persona nga ginabakunahan bisan hindi pa senior citizen kundi bangod mayara sa mga history Action Brian sang transplant or makabigabing comorbidity. Another explanation ni Action Brian ang kutadras sa may mga nabakunahan na may mga medical certificate nga isa sa mga requirement sang Bacolod EOC antes ikaw or mapamatud-an mo bala may proof nga ikaw ang mayara sa medical certificate nga alin si sa ka-doktor nga nag-advise na si mo nga ginanglan mo nga mag-avail sang COVID-19 vaccine. Aring tingog ni Vice Mayor Familiaran. That is not true. Kaya may online registration kita. Ito sa first come first serve ko na siya. Online registration. Only that nga ang priority subong niya. Kung wala pa, ang priorities is A1 to 3. Senior citizens. Frontliners. Kung hindi ka senior citizen, dapat may comorbidities ikaw. May high blood ka, and other illnesses. May mga illnesses ganun hindi pwede. Hindi covered. So, kaya mahubin mo ito sa vaccine. Hindi siya senior citizen, pero basi kagin sa transplant. Okay. Diba? May high blood din siya. So, qualified din siya. Pero ano nga mga illness, Vice, ang mag-cite natin, Vice, nga hindi cover sa comorbidity? May mga illness nga hindi cover sa ma-consider as comorbidity or A3 nga sector? Yes, I think kung may asthma ka, hindi ka covered yan. Okay. Kinanglan kami siya sa mo medical certificate kung hindi ka senior citizen. Kasi ibang libat lang. Okay. So, gina-require din iya ang medical certificate that you are diagnosed sa mga balatian and that you are advised
to avail ng free vaccine sa gina-offer sa government. Action Bray, ang tingog sang vice alcalde sang siyudad sa Bacolod. Kasi Vice Gorote way gini kalambot siya igtalupangod ang kaangay sini kay kung tuturon ni dapat unta to na action dila. Kalaw ay ini sa imahe ang maginamo sini mo. Ang di patigayon culture. Kung maglaptag gini karon kang magdamo ng istorya sini. Suliton tagid man action dila ng istorya. Hindi dire maapektuhan ang mga doktor nga naga-administer dira. Kundi maapektuhan diri ang ngalan sang EOC, kag ang ngalan sang alkalde sang syudad, pati si Vice Yes, Action Bray. Oh. Kag may post pundi ka na yung Dr. Action Bray nga hindi niya mga healthcare workers ang naga-inform sang ila sini nga schedule kundi from the city gini Action Bryan ang for vaccination bala no kaya ang ibanti mabla naka-register na dugay pero still waiting sa gihapon. Kada mo mata explanation ni Councilor Nevero kag ni Vice Sid Familiaran nga A1, A2, A3 kita mga sector sa karon. Ang priority bangod dependent man kita sa supply sa bakuna nga nagaabot from the national government. Ara mag-abot ang July kag mag-abot na mga initial batch action price ang gin-order sa syudad. Diba sila sa time na mas ma-accommodate na ang madamo no or general population kun baga. Kumaya mo dapat hindi na maghambal nga hindi na matuod. Dapat ma-investigate kay action dela para matapna tani kay nga sa nambal na dugay pa ni nga vaccination mo. Dugay pa ni nga pag-administer, dugay pa ni nga tubang na kay pandemya. Tikon puro lang tani kumare, kumpadre da karon matabo sa aton di man. Yes, Action Brian. Nagamo na naman na sila. Matis lagla. Si Vice Sid may panugyan diriya sa travel moratorium nga approve sang regional ITF no at to and from Iloilo kag Negros Action Brian. So Mali Vice Sid hulato na nato ng approval or ang manginsabat sang National IATF Action Bray angot sining approve resolution sang Regional IATF Action Bray. May kinabukad mo na kay pati ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Iloilo i-approve pa ni dapat sa National IATF man. Hold nakibutog na Action Bray nga nagwa dayon no nga wala pa approvals from the IATF. So on hold man doon nila sining implementation. Kag ginbasa ko man wala man doon nabutang sa EO ni Mayor Trenias ang regarding sa travel moratorium for 7 days Action Brian para ma-contain ang pagsaka man sang COVID-19 cases dito sa may Iloilo kag Iloilo province. On hold pa na tanan-tanan. Asa mga utod tadi, amo to ginamay na mangkot sa akon kon ang biyahe kuno Bacolod to Iloilo, kumusta likutido ay paman? Yes, wala pa Action Brian pero may mga netizen nga nag-inform o nag-inquire sa bread ko. Wala na Action Brian sa mga biyahe. Tungod sa mga una balang announcement nga nagtugas ang confusion. Pero for the record wala pa Action Brian from the approval halin sa National IATF. Amo nang klaro da ang MECQ sang Iloilo kag ang moratorium sang travel way panisang approval sa National IATF. Amo nang problema gani kay kita din kahibalo action del sa sitwasyon ta. Ang National IATF nga to lang sa Manila amo pa yang magbuot sa aton di do kakaladlawan bla. Kumbaga bisan mo dira Action Brian kamando kung ano dira gusto matabo si mo nga syudad sa COVID-19 fight. Maulat ka man sa gihapon sang green light no from the National IATF. Pero kita din gantos la tuway man to sila ideya gamay. Pero kita diri amo ni anyway sige hulaton tan action din. Papel to Action Brian ila sila kinabasihan ng mga report man or datos from DOH Region 6 kag mga resolution man sa mga local IATF sa Bacolod man or Iloilo. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Pwerte maning, anyway, salamat Action Dale balita sa syudad sa Bacolod. Pwerte maning si Doc. Salamat kay Doc kay ka mismo nagbutang dira sa imo sining account social media sa mga kulokumare kag kumpadre sang vaccination diri sa Bacolod. Naga-iral gyapon Action Hands ang palapit sa luwag. Kung isa do ka nami na ginigabuton sa luwag kang ipakdol da sa nagaplo palapit. Amo gining talaka sa mga angay sini nga mga tao doon di bala kahulat iya sa tamang panahon bla di kay gusto nila sila yang unahon gid. Sila gid yang dapat amo ni mo na pasunod lang nga emergency cases ka mo. Action Firing Line. Ano tago matayo na gid nga sagi kamoya ka dasok da kag ang ibanda nga nakalista namong kaluluoy sang sagi kahulat.
Dibla? Abi pasunod lang, utro man ng iban nga patigayon da, waslik poder man eh. Action firing line. Oh, tungod nga mayara sang poder, may ngalan sa gobyerno, o kung may may ngalan sa purok na sa barangay, ba, gusto lang unahon man sila. Bori man niya mga tao nga, do sobra-sobra na ng inyo nga paggamit sa poder nyo da. Action firing line. Tikarong doktor, tinak-an, sang kulo kumadre, kag kumpare, ari kay post social media. Tindi pa kamo kinchindis na, dapat ang iusin din, investigaran dayon niya. Action firing line. Kung sino nga mga tao ni para mauntat ini sa mas temprano. Plus 8.50 o kon 47. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Si Sir Georgian Hunsay, kung magpa-x-ray ka, tudlo ka sa Tubang City Health, pero sang pagpangusisa ko sa x-ray center sa City Health, da tingala sila jutay lang gapa x-ray sa ila. Cheryl Perez Araman, salamat gid sa pag-monitor. Si Nonghor Georgian liwati amo man ina kung magkuha kada number bla sa gate pa lang. Kung may gina-process kada sa City Health, kabudlay kay tagaan kanila number para dason pa nga adlaw. Pero kung may ginakuan ka sa hatag nga number da, makaprocess dayon eh. Barrio Garay Araman, Olivia Hulagting, salamat gid na. Gamonitor man di subong si Sonzo Nerfe. Salamat. Jose Mongcal Torilla, sir, good evening. Okay. Okay, sige. Nabasa ko ng ibang kina. Sige, relax ta. 8:48. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna,
nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna?
Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ikaw pangora sa aton sa nga pagpangalaga dopod sa bagos nga puwersa. Sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager suno na magbanwa sa technical side, we have Action Henrys Pulgar, Action El Rey Dotilio sa nga to sa nga IT Tonight. Partneran man kita ng Action On Defensor. Ini naman, o constant by karon sa Action 8 Patrol by Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian, more than nagapasalamat, gid, maghilibati tabuas sa mamangyapon ng istasyon kag orasa. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio.